Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sampung taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, o maligayang Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Bayang magiliw, perlas ang silanganan. Alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo baghaw. May nilang ang tula at
morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. Bomboradio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tugod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang pagigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga mga tawo, pero nagigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga pagigugma sa Dios kag sa isikatawo. Sa liwat, ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Ninia Lurilia sang Daughters of St. Paul. Kagupod man naton diri si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Maayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang pagigugma. Maayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Si Father Francis Perez ang inyo kaupod liwat sa aton programa, nagatamyaw sa inyo sa maayogid nga pagpamati. Karon ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi ni Santa Isabel sang Hongaria Religiosa. Mga muyo kita. O Diyos, ikaw ang amay sang mga kubos. Imo ginhatag kay Santa Isabel ang tagipusoon nga buhi para sa mga kubos. Sa diin iya ginkilala kag ginpadunggan si Kristo. Paagi sa iya mga pagampo, ihatag man sa amon ang espiritu sang paghigugma, kag tuy-tuy kami sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, kag sa tanan nga yara sa kalisdanan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, na nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni Santa Isabel sang Hongaria. Si Santa Isabel na tao sa Bratislava, Slovakia sang tuig 1207. Ang iya amay amo si Andres Ikaduha, kag si Gertrudis sang Andik Miran ang iya iloy. Agud sa pagbayad sang utang nga kabubuton politikal, si Isabel ginpromisa nga pagakaslon kay Lodorico Ludwig sa panganay nga anak ni Herman sang Torinya. Gani dalagita pa lamang si Isabel sa edad nga 14, nagpamana na siya. Matahom siya kadalaga, maayo ang lawas, hamtong kag maayo ang iya panimuot, kag tampad sa iya panghambal, kag mapinangamuyoon. Sa iya kinaiya nga pagkabuot, yara nagaupod ang iya Diyos nun nga gugma kag kaluoy. Apang ilitanan nga kaayuhan, wala magdala sa maayo nga relasyon sa pamilya sang iyabana. Tungod ang utod sa iyabana nga si Agnes, yara ang pagkahisa kag nagsiling sa iya. Isabel, hindi ka na magpakuno-kuno nga mabuot ka. Hindi bagay na sa imo. Nakahibalo ka bala kung ano ang bagay sa imo? Tama lang sa imo hitsura nga ina, nga mangin kabulig ka lang. Daw si Sin o ka nga nagapare-na-rin na ba? Tungod sini mga harambalano ni Agnes bato kay Isabel nga wala man sa kapatuuran, na impluwensya ini sa iban nga bisan ang respeto sa iya pagkatawo,
ginbaliwala nila paagi sa pag-insulto sa iya, nga hindi bagay sa iya nga mangin prinsesa. Tungod sini nga hitabo, bisan ang katapos ang korte, nagpati kag nagpamatok sa iya pagpakasal kay Lodorico. Apang ang tanan, natigayon kag nag-asawahay si Isabel kag Lodorico. Maayo na lang. Kay wala magpati si Lodorico sa mga di matarong nga pagpasipalas sa akon. Iya ako ginbaton kung ano ang kamatuoran sa akon pagkatawo. Ako nakita, kag nabatsyaga ng iya pagpalangga. Nga bisan diin siya magkadto nga lugar. Wala gid siya nagakalipat sa paghatag sang bisan ano nga regalo. Kagluyag ko man inibalusan sang maayo nga panimuot, kag pagpalangga sa iya. Ginbugayan sila sang tatlo kakabataan, kag maripayon sila nga nagakabuhi, kag nag-upod bilang mag-asawa. Kag initanan, ilagin pa salamatan. Si Isabel, may krusada sa pagbulig sa mga kubos, kag nagakinahanglan. Kag initanan, may pahanugot sa iyabana. Apang si Isabel, nabalo sa edad niya 20 anyos pa lamang. Napatay si Lodorico sa peste, samtang yara siya sa krusada sang tuig 1225. Masubo yadto nga hitabo sa akon kabuhi. Ang pagkadula sang akon bana. Apang kinahanglan ko nga padayunon ini nga krusada, nga akon man ginahalad sa iyang ngalan. Ang pag-apin sa mga imol, kag pagtukod sa mga asilo sa mga ilo, kag mga ospital. Ining kabuhi sa pag-alagad, ginkabuhi ni Isabel bilang katapos sang Tersiana, Franciscana, bisan pa sa tunga sa mga pagpamatok sa iya mga paryente, kag kapintas sa iya konfesor. Padayon ang iya pag-alagad bisan siya may malubha nga sakit, kag namatay siya sa Nobyembre 1231. Pagkatapos sa iya pagkamatay, ang milagrosang pag-ayo, nagluntad, kag gindayaw ang iya dako nga paghigugma sa Dios kag ang iya mga hilimuan para sa mga kubos kag masakiton. Ginadumdum siya tungod sa iya kalipay, bisan sa tunga sa mga kalisdanan, kag sa iya mapainubuson nga pag-alagad sa mga nagakinahanglan. Ang aton simbahan nagapadungog sa iya kapistahan, tagsa ka Nobyembre 17. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni Santa Isabel. Kagupdan naton siya paagi sa pagpamati sa dugang nga reflections. Karon nga adlaw aton subong tun-an ang kabuhi ni Saint Elizabeth of Hungary, Holy Woman. Ang iya malipot nga kabuhi nagapakita sang iya nga pagmalasakit kapag higugma sa mga imol, sa mga nagaantos. Nga bangod sini gintawag siya nga patron sang Catholic Charities, kag sang Franciscan Third Order, sa idalom sang order ni Saint Francis of Assisi. Ginpili ni Elizabeth ang simple nga kabuhi, inbes sang minanggaranon kag matawhay nga pagsinalayo. Bangod sini, nangin malapit siya sa mga ginatawag imol kag mga pigado. Si Elizabeth wala magsuksok sa mga alahas kag kuruna, kay para sa iya hindi ginakabagay ini para sa iya, bangod tunok ang kuruna sang aton Ginoo. Ang iya aktibo nga trabaho sa charity nangin sentro sang indi maayo nga komentaryo sang iban. Ang pangabuhi nga sa diin na disenyo sang iya kaugalingon, subong man sa ilang nga duwa nga mag-asawa, kaupod kay Luis ang iya nga bana. Ginsiling sa iya nga kabuhi, mortifications, fasting, scourging, kag subong man pagpangamuyo, amo ang nagiya sa iya padulong sa perfection. Ang tanan nga apostolado, ang charitable works ni Elizabeth, ginopda ni Luis, si may dako nga kalipay. Ilabinagid ang pag-atipan sa mga imol, ang mga masakiton.
Adlaw-adlaw si Elizabeth nagasuksok sang simple nga bayo, mga kauturan. Subong man, ginahatagan niya ang ginatos ka mga imol nga mga pigado sang tinapay, labinagid ang nagapalapit sa puwertahan sang iya nga balay. Isa pa lang katuig ang ilang nga pag-asaway sadto, sang ang pari Franciscano halin sa Germany, nag-abot kag si Elizabeth ang ila nahauna nga tertiary nga miyembro. Dako ang kalipay ni San Francisco de Assisi, kag nagsulat siya kay Elizabeth upod ang bayo sini nga Franciscano o kung sa Third Order. Ini natabo antes si San Francisco de Assisi napatay. Sang tuig 1225, samtang si Luis ang bana ni Elizabeth nagtambong sang dayt sa Crumana, Italy. Ang ilang lugar nagantos sang mabaskog nga baha. Ginsundan sang gutom kag pamiste. Nagbulig si Elizabeth, gani adlaw-adlaw, halos mga 9 kagatos ka mga pigado ang ginabuligan niya. Iya ginpamaligya ang malahalon niya nga state robe ukon ang iya nga mga kapa kag ang iya nga mga bayo, mga alahas kag iban pagid. Ini ginpakamaayo niya kag ginhatag sa mga nagakinahanglan, ilabinagid ang nawad-an sa lugar sang iya nga bana. Katingalahan nga mas madamo ang ginbuligan ni Elizabeth, ang bino kag tinapay, nagadamo ini, nga daw ay gid nagkulang. Padayon na iya apostolado kang nagpatindog siya sang ospital malapit sa Kastilyo, kag siya gid mismo ang nagaatipan sa mga masakiton. Kaupon na diri ang mga aruon. Sang tuig 1227, nagsugod ang krusada ni Luis. Ginopdan siya ni Elizabeth sakay sa kabayo, bisan mabudlay sa iya bangod, nagabusong na siya sa sadto nga tion sang ikaapat nilang anak. Nabatyagan na niya nga daw hindi na sila magkitanay ni Luis. Anom katuig ang ilang nga pag-asawahay, sang iya nga bana si Luis napatay. Para sa pamilya ni Luis, ginawaldas ni Elizabeth ang ilang nga manggad, gani ilang nga ginmaltratar si Elizabeth pagkatapos nga napatay si Luis ang iya nga bana. Ang masubo pa sa tanan, mga utod, ginpalayas nila si Elizabeth sa palasyo. Apang sang ginbalik ang bangkay ni Luis sa Germany, tuman ang iya nga kasubo. Si Elizabeth naghilibion kag nagpanalambiton nga nagasiling, "The world is dead. Ang kalibutan patay na para sa akon. Subaman ang tanan nga kalipay sa sining kalibutan." Liwat, reinstate si Elizabeth sa amo nga palasyo, bangod ang ila kabataan legal nga manunubli sang trono. Gani sang tuig 1228, nag-upod siya sa Third Order ni St. Francis of Assisi. Pagkatapos niya ginariglar ang palanublion sang iya nga mga kabataan, nagpatindog pagid siya sang isa ka ospital. Iya ginhinguyang ang iya nabilin nga mga tinuig, ang iya nga manggad kag pagkabutang, kagin panghatag ini sa mga imol. Madamo nga mga milagro ang natabo paagi sa iya nga pangamuyo. Nagpabor sa iya ang aton Ginoo kag ang mahal nga iloy sa madamo nga mga apparitions. Napatay siya sang tuig 1231 sa edad nga 24 anyos antes ang iya kaadlawan. Madamo nga mga milagro ang ginpakita bisan pa sa iya nga lulubngan. Gani si Pope Gregory IX nagdeklarar kag nagkanunisar sa iya 4 palang katuig pagkatapos siya napatay nga santa. Ang madamo nga nagapanglakaton paagi sa pilgrimages sa iya nga shrine nangin bantog apang sang tuig 1539. Ang protestante nga si Landgrave of Hesse nagpauntat sa ila tanan kag iya nga ginkuha ang relics ni Saint Elizabeth of Hungary. Ini ang kabuhi ni Santa Isabel, Saint Elizabeth of Hungary. Balaan nga babay
labing hinigugma nga mga kauturan, ang paghigugma naton sa mga imol, kinahanglanon ini naton tanan. Kay basi tawgon kita sang Ginoo anytime of the day. Si Father Francis Perez Liwat, nagatamyo sa inyo sa maayong inyong pagpamati. Kakabay pa sa aton nga pagkitanay sa madason liwat nga simana, updanay manggapon kita, ka magatamyawanay nga magasiling. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo duga nga pagpakilala kag pagpahangop sang kabuhi ni Santa Isabel sang Hungaria. Suno sa istorya, isa ka bes, gindala ni Santa Isabel ang isa ka aruon nga bata sa ilabalay kag iya ini gintatap kaangay nga iya matuod nga bata kag iya pa ini ginpahigda kag ginpatulog sa ila katre. Dako gid ang kaakig sang iya bana pagkabalo niya sini bangod sa dako nga tsansa nga malatnan sila sang masakit sang bata. Gani dali-dali nga gingisi sang iya bana ang takop sang katre apang samtang ginahimo niya ini nakita niya ang porma sang cross diri. Nagbalikid siya kay Santa Isabel kag iya ginhambal sa iya. Santa Isabel, pwede gid ikaw magtatap sa mga amo sini nga sahi sa masakiton. Mas pasalamatan ko pa ikaw. Si Santa Isabel ginakilala nga patron sa mga charitable organizations of women. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sang aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayoon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Ang akong tagipusoon nagakalangkad, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga gingikanan sang kalinong, sang manunubo sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Malipayon gid nga pagpamati, mga inigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo, kag maayong adlaw sa inyo tanan, ilabi na gid sa aton mga maukod nga tagpalamati, kag followers sining aton programa. Yari na kita sa ika-33 nga Domingo sang ordinaryo nga panahon, isa na naman kabugana nga pagsugod sang bago nga semana, nga gingiyahan sang pulong sang Dios. Sa gihapon ang akon gid pagtamyaw sa aton tagpalamati diri sa Diocese sang Bacolod, sa mga parokya nga sakop sang Diocese sang Kabangkalan, San Carlos kag sa bugos nga Negros Occidental kag Oriental, dira man sa Cadiz kag Sagay, sa Iloilo kag Guimaras, sa Marbel, Coronadal kag Cotabato, subong man dira sa Rojas City kag Capiz, Kalibo kag Aklan kag sa maabutan sining aton programa karon nga Domingo. Upod ang aton mga intentions, pagtamyaw man sa tanan nga nag-text sa pagpaabot man sang ila pagpangabay. Ang Ginoo nagasiling,
Ang akon plano amo ang pagpauswag sa inyo kag indi sa paglaglag. Kung magpanawag kamo sa akon, ako magasabat sa inyo. Pagpabalikon ko kamo sa inyo duta, halin sa tanan nga mga duog sa diin nagalaplaag kamo. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, buligi kami agud mag-alagad kami sa imo, nga amo ang tagtugas ang tanan nga maayo, kay sa paghimo namon sini, maangko namon ang bugos kag matuod nga kalipay. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesu-Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 21, versikulo 5, tubtob 19. Sadto nga panahon, may mga tao nga nagmuno kung daw ano katahom sang templo nga napugtakan sa matahom nga mga bato kag nabutangan sa mga dulot nga halad sa Dios. Si Jesus nagsiling sa ila, "Initanan makita ninyo, pero magaabot ang tion nga wala gid sing mabilin diri nga isa ka bato nga nasampaw sa isa. Ang tanan marumpag." Nagpamangkot sila, "Manunudlo, san o bala mahanabo ini? Kag ano ang tanda nga madali na lang ini mahanabo?" Si Jesus nagsiling sa ila, "Magbantay kamo, agud indi kamo pagtalangon. Kay mamadamo nga mga tao ang magakari sa akon ngalan kag magsiling, indi kamo magkahadlok kung makabati kamo nga may inaway kag mga ribok. Ini nga mga butang matabo anay, pero indi ini nagakahulugan nga ang katapusan malapit na. Kag nagsiling ako sa inyo, ang isa ka pungsod magapakig-away sa isa ka pungsod. Ang isa ka ginarian magagubat sang isa ka ginarian. May magaabot nga mabaskog nga mga linog, gutom kag peste sa nagakalinlain nga mga duog. May makakulugmat nga mabutang kag dalagko nga mga tanda gikan sa langit. Dakpon nila kamo kag hingabuton, pagahukman kamo sa mga sinaguga kag pagabilangguon. Pagadalhon kamo sa tubangan sa mga hari kag mga gobernador tungod sa akon. Ini mangin kahigoyonan ninyo sa pagpanaksi sa maayong balita. Gani magpakalig-on kamo kag indi lang anay magpalibog kung ano ang inyo isabat. Kay hatagan ko kamo sa mga pulong kag kaalam, agod ang inyo kaaway hindi makasupok o kon makapamatok sa inyo ginsiling. Bisan ang mga ginikanan, mga kauturan, mga himata, kag mga abyan magatugyan sa inyo, kag ang iban sa inyo ipapatay nila. Ang tanan magadumot sa inyo bangod sa akon, pero wala sing bisan isa kabuhok sa inyo mga ulo ang madula. Magpakalig-on kamo, kaysa sini nga paagi, maluwas ninyo ang inyo kaugalingon. Madalom ang ebanghelyo sa karon nga Domingo, kagagod nga aton mahangpan sing lubos ang mensahe sini, aton pamatian kagupdan si Reverendo Padre Francis Perez, Parish Priest sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflection sa ebanghelyo nga wala lang naton dugay na batian. Maayong adlaw, Father Francis. Maayong aga, Sister Ninia, kag sa inyo tanan, labing hinigugma nga mga kauturan. Yari na kita subong sa ika-33 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Kag subong aton ginapamalandungan ang malapit na gidla nga pagtakop sang kalendaryo sang aton simbahan, ilabi na gid sa madason nga mga inadlaw. Ang aton santos nga ebanghelyo, labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesu-Kristo, amo ini ang halos ginakahadlukan sang tanan. Ginatawag nga Doomsday, kag nabatian maninyo ang ginatawag nga katapusan sang kalibutan, katapusan sang sanan, ang end of the world, o kun ang rapture. Kag diri sini ang aton santos nga ebanghelyo, nga ginkuhaan naton sa ebanghelyo ni San Lucas, ang aton Ginoo mismo nagahambal na hanungod sang end times o katapusan sang panahon. Ginapahanumdum niya kita nga ang tanan sa sining kalibutan, kag tanan kita in this world,
magalabay kag will pass away. Ginahapanumduman niya kita labing hinigugma nga mga kauturan nga kinanglan hindi kita mangin bugalon sa aton kaugalingon. Hindi kita mangin bugalon sa aton nga achievements o kung sang aton nga natapos kag aton man nga nakuha sa aton nga pagpangabuhi. Siling niya, ang adlaw magaabot nga waay sang mabilin nga bato sa ibabaw sang bato, ang tanan-tanan mawasag. Kag ang aton Ginoo subong labing hinigugma nga mga kauturan nagapahanomdom sa aton tanan nga may mga persecution o kon may mga pagtilaw nga mag-abot sa aton nga pagpanglakaton padulong sa ginarian sang langit. Nga if we are not persecuted, kung waay kita ginadumtan sang iban, kung waay kita gina-persegere sang iban, it simply means that we are just playing it safe. Nga waay kita sang hinimuan. And we are not really being true to our principles nga hindi kita matuod-tuod sa aton prinsipyo, sa aton nga pagpangabuhi, nga sa diin, waay kita nagapasilabot sa mga kalainan sa sining kalibutan. That's the reason why it is okay to be persecuted. Isa man ini kabahin sa aton pagtuo, labing hinigugma nga mga kauturan. Kag sa diin, diri sini aton sa gihapon mapamalandungan kung ano ang plano sang Dios para sa aton tanan. Amo ina nga sining santos nga ebanghelyo, sa nasiling ko na sa inyo nga ini nga ebanghelyo nga aton nga ginapamalandungan subong kag ang halos ginakahadlukan sang tanan. Ginhambalan sang aton Ginoo ang iya mga gintutunan nga hindi sila magpanik. Kag subong man nga dapat sila magsugod sa pagtan-aw kag pagbasa sang tanda sang panahon nga may mga giyera, may mga kinagubot o kon insureksyon, may mga linog, may gutom, may bagyo o kon ano pa dira, kag nagahambal siya sa aton tanan, not to be terrified but to trust and to persevere. Labing hinigugma nga mga kauturan, nabatian ninyo ang isa naton kakanta nga ginatig-uluhan, matawag naton revival nga music subong sa aton nga pagpamalandong nga ina nga kanta gintig-uluhan man gani nga end of the world. Kabati ka mo sina nga kanta, teenager pa ko sina, kanta na ina mo, kag ang mga lyrics nga akon panadumduman sina, labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo, nagasiling, why does the sun go on shining? Why does the sea rush to shore? Don't say no, it's the end of the world, 'cause you don't love me anymore. Para sa naganubihanay, kag para man sa iba niya iya nga sa diin, way isang pagtuo, nga waay ang kalibutan, kag ang aton iya nga kabuhi magapabilin diri sa kalibutan, nga waay ikag indi maguba ang kalibutan. Amo ina nga ginsiling siya nga kanta, it's ended when you say goodbye. Hindi lamang akon madula ang imo paghigugma sa akon, kundi nga ti ang kalibutan maguba ini, kun bayaan mo na ako, kag magasiling ikaw sa akon nga goodbye. Kaya hinasiling man gani, sang isa ka bahin sang aton nga last commendation and farewell sa aton nga paglubong sa mga minatay na gasiling. Parting is a sweet sorrow, but the most painful one is to say goodbye. Ti hindi bala ang pagbulagay naton, kita nga mga buhi nga nabilin, kag ang aton mga kauturan iya nga nagkalamatay, nagapangasubo kita, ilabi na gid ang pagsiling naton nga goodbye. Painful, but the most painful one is to say goodbye. Ti mo na nano ina labing hinigugma nga mga kauturan. Ang aton Ginoo nagahambal sa aton tanan, here as ang destruction sang templo, total, everything will be thrown, ang tanan-tanan maguba, wa isang bato dira nga mabilin nga nagatungtong sa isa ka bato. Pero ang pamangkot diri, our action have consequences also. Labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo. Kag amo man ina gani nga
ang end of the world paminsaron gid naton permi labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo sa katapusan nga tinion nga madula na ang hangin sa aton nga mga ilong nga hindi na magpitik ang aton mga tagipusoon kag magapiyong na permanente ang aton nga mga mata. That's the end of the world sang imo temporaryo nga pagtinir sa sining kalibutan. Apang sa sinang ambahanon sang end of the world, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, pariyo sina nga sa pagtulog naton madamo kita sang problema, madamo kita sang ginapaminsar, kag iban pagid, but sa pagbugtaw nimo sa sinang madason nga adlaw nagasiling dira, I wake up in the morning and I wonder that everything the same as it was. I can't understand. Yes, we cannot understand. Plano ini sang Dios. Apang pamangkuto naton ang aton kaugalingon. Ang aton nga fidelity o kung katampad sa aton Ginoo nga nagainbitar sa aton tanan ka nagasiling. Seek first the kingdom of God in His righteousness, and all these things, food, drinks, clothing will be given unto you. Ini ang ginahambal sang aton Ginoo. Pangitaa perme ang ginharian sang langit, kag subong man ang iya nga pagpakamatarong, kag iya nga hustisya ginahatag sa aton tanan, kay ang tanan ihatag niya sa aton. Pagkaon, ilimnon, bayo, tanan, ihatag niya. Apang ang kakulang naton sang aton nga pagtuo kagatampad sang aton Ginoo, magadala sa aton sang misery o kon sang kabudlayan, ilabi na gid kung hindi kita tampad sa iya. Katulad sa mga tao nga nagka-eksperyensya sadto ang mga Hudeo sadto nga panahon. Bisan ang mga apostoles labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, ginahambalan sang aton Ginoo nga they will suffer not from unfaithfulness but from persecution because of their unfaithfulness o kung hindi nila katampad sa aton Ginoo. Apang ang aton Ginoo nagahambal gid sa aton perme, do not be afraid. Hindi ka mo magkahadlok. Persevere, that is the way you will survive. Nga inyo gid paminsaron perme, nga ang aton nga mga pag-antos may sabat ini. Kag amo man ina, labing hinigugma nga mga kauturan, sa sini nga mga inadlaw, nga sa din ginakahadlukan sang tanan, ang end of the world, ang rapture, ukon ang ginatawag nga doomsday nga maguba na ang kalibutan. Madamo sa mga tao ang nagalagaw, nagapamalay-balay, mga false prophets, kag nagainbitar sa inyo, kag nagasiling, luwas na bala kamo? Na, te ang pamangkot dira, sino ang luyag nga maluwas? Jutay lang bala ang makaluwas. Suno sa sini mga false prophets, sini nagalagaw ka nagapanaka-saka sa inyo nga balay, nga sila kuno iya, luwas na iya. That's wrong question. Jutay lang bala ang makaluwas? Anong sabat sang aton Ginoo sa sina nga pamangkot? Strive. Magtinguha kamo nga makag-agi sa makitid nga dalan. Kay hindi mahapos ang pagsulod sa ginharian sang langit. Ang correct question, hindi kay pila ang makaluwas o kung jutay lang bala ang makaluwas, kay ang siling-sining iban nga relihiyon nga nagalagaw nga luwas na sila. Ang correct question is, paano kita maluwas? Ang iba nagapaniguro nga luwas na sila, paano sila maluwas? Kag paano sila makapaniguro sini? Ang correct, again, suliton ko, ang correct nga question, paano kita maluwas? Kaginsaysay sang aton Ginoo, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, ang Ebanghelyo sang Last Judgment. Ano ining Ebanghelyo sang Last Judgment? Nga subong man, dapat naton nga panumdumon sa aton kabuhi. Each one of us, put this question sang aton kaugalingon, how
Ano ang akon plete pakadto didto sa judgment day sa aton Ginoo sa ginarian nga wala sing katapusan nga kalipay. Labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, there is so much good that I have left undone. Kadamo sa mga maayo nga mga butang antes kita mapatay ang aton nalipatan. Kadamo sa mga faults o kon kalainan nga aton nga nahimo nga waay naton na hinulsulan properly. Kagkadamo sa mga uncharitable thoughts nga aton nahimo kontra sa aton isig katawo, sa aton kasilingan. Kag there are so many acts of charity that I failed to do. Ano ini? Nga waay kita nagabulig sa nagakinahanglan while some keep on postponing sini. Karon lang, buwas lang. Ba't panumdumagin ninyo? Ang kamatayon siling sa aton Ginoo, magaabot katulad sang makawat any time of the day, nga waay naton mahibaluan. So many acts of thanksgiving, kadamo sa mga bagay sa aton dapat pasalamatan, nga waay naton nahimo sa aton Ginoo. Amo ina, labing hinigog mga kauturan. Ang Ebanghelyo sang Last Judgment nagasiling dira, whatsoever you do to the least of my brothers, you have done it to me. Amo ina, nga aton santos nga Ebanghelyo nagapahanumdom sa aton subong, siling niya, if today you hear His voice, harden not your hearts. Kung subong imo nabatian ang tingog sang Ginoo, hindi pagpatig-aha ang inyo kaugalingon. Nabatian naton ini sa madamo na nga pamaagi. Madamo kita niya nga ginaremind o kung ginapahanumdom nga ang katapusan magaabot, nga ibutang naton ang aton nga spiritual accounts and order. Kay magaabot siya like ang accountant. Our eternal future depends on whether we listen to His call today. Mga utod, tomorrow is too late. Ang aton attitude permi iyang tawag naton manyana habit. Karon lang, buwas lang, kag kunsan o padira. But ang akon ipamangkot sa inyo iya subong amo ini. If you die today, where will you spend eternity? Kung mapatay ikaw subong, sa diin ayhan ikaw makadto? Sa kalipay bala, sang ginarian nga wala sing katapusan, ukon sa duog sang pag-antos nga sa diin, ginatigana sa aton sang Ginoo, bangod sang aton nga pagpatumbaya, kag bangod sang aton nga kadalok. Sang gingutom ako, ginpakaon bala ninyo ako. Sang nauhaw, ginpainom, sang nagamasakit, ginbuligan bala ninyo ako. Diri sini pabugtawon ko kamo, sang sala naton man nga norm kag nosyon, sang aton Pilipino nga pagtuo, kag Pilipino nga mga pagpati. Way kita nagabulig sa aton nga mga kauturan, samtang nagamalasakit pa lang sila. Kadalok sa aton, way manggani kita nagabisita, samtang nagamasakit sila. Bat ang pamangkot ko sa inyo, amo ini, nga nga nagaamot kamo sa namatyan kung mapatay na ini. Nga nagakadto kamo ka nagahatag kamo sang abuloy sa mga buhi kay napatay na ang tao, nga dapat naton kuntani buligan kay kadamo sang nagkalamatay nga waay gid natagaan sang atensyon. Sad to say, how many hundreds and thousands of people ang nagkalamatay sang pandemic? Bangod sang kamalahalon, kadamo sang dapat pakuntani nga mabuhi, nga matakdan sang oxygen, apang sagwa palang iya sa mga ospital, nagalinya na ang inyo nga balayran, halin sa swab pakadto sa kung adu pa dira nga balayran, nagahulat nga mabuhi kag maatipan, apang nagkalamatay sagwa sang hospital, bangod kay pandemic kuno, apang ang balayran taga lumapaw. Diin ang importante, ang kabuhi o kon ang kwarta nga ginasukot sa pasyente kay kuno kinahanglanon gid ini. Ti isang nagmasakit ako, ginbuligan bala ninyo ako. Ti nga asang napatay ako nga nagduaw kamo kang nagamot kamo sing kwarta para sa akon. Indi na ina kinahanglan. Ti mo ini
at the end of the world, sa katapusan sang panahon, kay mapatay kita nga tanan, isa lang ang pamangkot sang aton Ginoo sa aton tanan. Whatsoever you do to the least of my brother, ginahimo manimo ina sa akon. Nahimo ta ini? Iban sa inyo, nagapasaka pagani sang kwarta kung hulaman kamo nga dalon ang kwarta sa ospital. May mga iban pa sa inyo nga hindi magpahulam kung waay sang kolateral. TV, cellphone, iban pagid, titulo, nga kasiguruhan nga kung hindi gani mabayran sa amo ini nga pizza, rimatiho ninyo ang ila pagkabutang, including na dira ang titulo sang dota nga ila ginapabuhi, pangabuhian. Pahanumdum lang sa inyo, sa tag sa katag palamati nga nagahimo sini, isahon lang kamo sang Ginoo. Tagaan man kamo sang problema sang aton Ginoo, either balatian o kunwat ka ang tanan ninyo agin palapaw sa mga tao nga pigado, kulang pa ina sang inyo nga galastuhon sa inyo kaugalingon. Gani, sa waay pa mag-abot ini nga mga inadlaw sa aton kabuhi, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, may ara na kita nga gintiga na ang Dios para sa aton tanan. Pahanumdum lang. Sang na-assign ako sa Valladolid sang una, nagsermon man ako. Pagkatapos ang 3 kaadlaw may nagbalik ang babae sa konbento, kaginakigan pa ako siling niya. Father, halit kagid sa akon kabuhi. Siling ko, ano ka? Ano tabo sa imo? Niya, Padre, nagsimba ako sang nagligad nga ginlubong ang akon nga pakaisa, 3 na kaadlaw nagligad. Nagsiling ikaw nga ang katulogon manghod sang kamatayon. Yes, correct. Kung mapatay, kung magkatulog kita, half dead na kita. Hindi na kita makahibalo nga makabugtaw pa kita. Gani amo tong pangakig sang babae, kay pagkabati niya sang akon sermon na hanungod sina, 3 man kaadlaw nga waay siya tulog-tulog, kay nahadlok siya nga basi, hindi na siya makabugtaw. Ang siling ko sa iya, kung hindi ka gani magtulog karon, mapatay ka gidbuas. Bahala ka. Yes, labing hinigugma nga mga kauturan. Remember that the end of the world will come temporarily at the last breath sa katapusan nga hangin nga magagwa sa aton nga mga ilong kag ang hangin nga magalabay sa aton nga kabuhi. That's the end of the world. So, ano ang aton buhaton samtang waay pa ina mag-abot sa aton kabuhi? So, si Father Francis Perez gihapon ang inyong abyan pasalamat gid sa sini nga mga pulong nga inyo nga nabatian subong aga ilabi na gid sa aton nga santos nga ebanghelyo ang katapusan sang panahon nga sa diin may mga tanda ang Ginoo nga ipabatyag para sa aton tanan. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo pagpaathag sang mensahe sang ebanghelyo karon nga Domingo. May God bless you sa imo mapinadayunon nga pag-upod diri sa aton programa sa tanan nga Domingo sining bulan sang Nobyembre. Ululupod naman kita sa madason nga Domingo, ika-20 sang Nobyembre 2022, katapusan nga Domingo bag-o ang tion sang Adbyento. Sa amo man gihapon nga takna kag sining istasyon sang aton radyo. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo, samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon, magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, o kon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa,
sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ipakita sa akon ang imudanan, tuluy ako sa pagkabuhi sa kamatuoran, kay ikaw ang nagaluwa sa akon. Sa bugos nga adlaw, nagasalig kami sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Ang imo mapinadayunon nga gugma, nga ginpakita humalin pa sang una, kag ang imo kaayo o Ginoo. Dumdumaman ako nagatawag sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Salamat sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Madamo gid nga salamat sa inyong mapinadayunon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyong pagpamati. Adlaw karon sang Domingo, bisitahan nato ang aton Ginoo sa iya balay, mamati sa iya mga pulong kag mag-ugyon sa aton mga utod sa pagsimba sa iya. Kabay nga ang mahal nga makaako, magbendisyon sa aton karon kag sa gihapon. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771.
Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining